Syudad sang Iloilo yara na sa 47.21% sang target population ang fully vaccinated na. Naglabot na sa 47.21% o kung 247,831 sang target population nga 525,000 ang fully vaccinated na sa syudad sang Iloilo. Samtang 60.63% naman o kung 318,300 ang nakabato na sang first dose. Malapit na ini sa target nga herd immunity. Kahapon nga adlaw, Setyembre 29, kapin 5,930 nga mga Ilonggong nabakunahan na sa mga mega sites kag barangay vaccination. Bukas naman buwas para sa walk-in, mga residente kag hindi residente ang vaccination sites sa SM City Iloilo, Festive Walk Mall kag University of San Agustin. Sa subong, bastante ang supply sa bakuna sa Iloilo City. Panugyan ni Mayor Jerry Treñas kung mahimo hindi na magpili pa sa bakuna, kag voluntaryo nga magpabakuna para maproteheran ang kagalingon kag pamilya. Talipay kita madasig ang aton rate of vaccination diri sa syudad, and for the next weeks or so madamo pagid nga second doses sa Sinovac kag sa Astra nga manugsulod, no, and we will be getting more people fully vaccinated. Magasugod naman sa Oktubre ang vaccination para sa mga nagapang-edaron 12-17 anyos bilang preparasyon sa pagbalik sang face-to-face classes. Masyadong importante, no, kaya nakita natin ang mga maestra fully vaccinated na sila. Both sa public school kag sa private school, mga dutay na lang na bilin, no? Matapos mabakunahan ang mga menor de edad nga nagapang-edaron 12-17 anyos, sunod naman nga pagbakunahan ng mga menor de edad nga nagapang-edaron 5-11 anyos. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Dugong Ilonggo sugpun sa kabuhi mo madinalagon nga blood donation drive nga ginpatigayon sa lokal nga panguluhan. Mas ginpabaskog pa sang lokal nga panguluhan, kaupod sang Red Cross Iloilo Chapter ang kampanya sa pagtipon sang bastante nga supply sang dugo. Ini ang may tinutuyong ang makahatag sang bulig sa mga COVID-19 patients, nagadialysis, pati na ang may mga dengue. Ang nasambit nga Bloodletting Activity ang nagapadayon sang masobra sa pulo na katuig. Ini ang may tema, Dugong Ilonggo, sugpun sa kabuhi mo. Ginpangunahan ni Mayor Jerry Treñas ang lapnagon nga pagpatigayon sang blood donation drive sa 7 ka distrito sa Iloilo City. Suportado man ini ni Councilor Alan Zaldivar sa pagduso sang health and sanitation programs. May pandemya kita pero may ara kita ginatubang dengue man. Libot man kita para manigurado gid kita, but we also have to be prepared. We have sufficient supplies of blood, no, and pagi na lang diri sa aton nga pag blood donations mapasiguro ta may supply kita. Ginaengganyo man ni Zaldivar ang iban pa nga pumuluyo nga aktibo nga mag-volunteer sa blood donation drive. No, this is an effort sa aton nga opisina bilang chairman sa Committee on Health kag ini suportado sa aton nga Mayor Jerry P. Treñas, kaupod sa aton nga mga partners Philippine Red Cross kag Department of Health. Pag-ari man diri sa aton ang mga volunteered nurses naton nga nagpatigayon man sang triage, no, para nga makapatigayon sa medical assessment. Sa ginpatigayon nga blood donation drive sa distrito sang La Paz, Mandurriao, Arevalo, Molo kag City proper, kapin 189 na ka mga bags sang dugo ang natipon sang Philippine Red Cross Iloilo Chapter. Sa palaabuton nga Oktubre 30, may pagahiwaton nga Cooperative Month Celebration Bloodletting. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Coronation Night sang Miss Universe Philippines 2021 karon sa gabi balantayan. Enjoy ang morena beauty nga si Kesha Pornam Ramachandran sang Iloilo City sa ila pagbisita sa isla sang Panglao, Bohol. Sa pinakauli nga photoshoot sa mga kandidata sa Miss Universe Philippines, fit ang lawas ng pangbato sang Iloilo City sa iya olive green one-piece swimsuit. Si Kesha ang isa sa 28 ka mga finalist nga nagahando makakuha sang corona. Magluwas sa Miss Universe Philippines crown, may duha ka bag-o nga titulo, ang Miss Universe Philippines Tourism kag Miss Universe Philippines Charity. Magluwas pa ini sa first kag second runner-up.
Hiwaton ang coronation night sang Miss Universe Philippines karon sa gabi sa Isla Sang Bohol. Ginalauman ang pagtambong sang Ilonggo Pride nga si 2020 Miss Universe Philippines Rabia Mateo. Ang madinalagon nga dalaga ang mangintiglawas sang Pilipinas sa Miss Universe pageant nga hiwaton sa Israel. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.